si Power Watch Negros Secretary General Winnie Sancho angot sa kakulang sa information dissemination may angot sa pag-reschedule. Una din nagpasa kahapon sang aga si Sancho sang position paper sa talatapan ni Bacolod Congressman Greg Gasataya sa tuyo nga makapartisipar sa inquiry. Apang ginakasubo sang kung gigasubo sila impormasyon nga gina-require ang face-to-face pagtambong suman ang imbitasyon para makapigbahin sa pila ka concern batok sa Seneco. Plano ni Dr. Mariela Arni Pornan, ang head sa Bacolod CDRMO, ngay paidalom sa retraining ang apat ka responder matapos nga nahulog ang pasyente sa spine board. Domingo ngadlaw sang may tricycle driver nga aksidente nga nakabunggo sa replika sa NGC sa Bacolod Plaza sa Dalan Gonzaga. Ginpahayag ni Pornan base sa incident report sang team leader, gin-extract sa mga responder ang pasyente kag nagmaneuver bangod sa kasakit nga nabatsyagan nga nagresulta sa pagkahulog sini sa spine board. Suno kay Pornan, wala pa matakod ang safety gears ang spine board sang nahulog ang pasyente. Sa karon ginapamonitor ni Pornan ang pasyente nga gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag karon stable na ang iya kondisyon. Dugang pa ni Pornan matapos ang insidente nagpatigayon sila sa investigasyon kung bala na sunod ang protocol kag under observation sa karon ang team nga posible na trauma man sa insidente. So they would have to undergo retraining kung ano da kay para nga basta may nalipatan sila nga dapat kinubra nila bala. Pila sila kabilog daw? Apat. Bali wala labot sa driver, apat sila. Sa driver yaw wala may kapanahon. Ang kabakin sa pagpahayag ni Dr. Mariela Arni Pornan. Samtang ginpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade, nga ginpabalik na ni Moises Padilla Mayor Ella Garcia Yulo sa tagsa-tagsa nila kapuluyan ang mga residente sang sitio Binataan, Barangay Quintin Remo, bagon nagtawhay ng lugar kag wala na nasundan pa ang una nga enkwentro. Suno kay Pasaporte, nagkadto na sa area ang kapulisan kag local government unit sa nasambit nga lugar, agud i-retrieve ang bangkay sang duha ka napatay nga katapos sang NPA. Duha pa ni Pasaporte, nga sa karon padayon pa iya ngilay na usisa ang tuoy sa identity sang duha ka mga nakalamatay nga NPA. Nagpangayo si Councilor Jude Tadeo Saison sa City Administrator's Office ang status report sa Bacolod Vendors Plaza. Inikadungan sang pagpadayon sang budget hearing sa ginadusong nga 3.25 bilyones pesos nga budget sang local government unit sang Bacolod sa 2023. Ginpahayag ni Saison luyag sini nga mahibaluan kung anong sitwasyon sang Vendors Plaza kag kung bala may mga awardee sa lugar. Ginanunsyo sang konsehal nga nagapangita karon si Mayor Albi Benitez sa lugar nga pwede himuon nga bagsakan kag ang Vendors Plaza ang isa sa konsiderar. Nagpangabay si Saison nga subong nga semana isumiter ang status report. Pangayo lang ko sang status report sang Vendors Plaza. According sa City Ad, they are the office in charge ng mga markets. So market man na sa Vendors Plaza. So I just want to have wala ma-include sa budget. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Jude Tadeo Saison. Sa mga duga man naton nga balita lokal, ginkakas ang 19 ka mga illegal structures sa joint operations sa City Legal Office Enforcement Unit kag sa probinsya sang Negros Occidental dira sa may North Capitol Road, sakop sang Barangay 6, Siyudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Lunes. Ginpahayag ni Ray Demisana, ang head sa enforcement unit, kalabanan sa illegal nga struktura sa lugar mo ang hayob-hayob kag magagmay nga tiyangge. Suno kay Demisana, ginpahalin man sa lugar ang mga naga-parking nga motorsiklo nga naga-okupar sa isa ka linya. Pila sa mga barangay sa illegal structure ang nagpangabay nga sila na mismo ang magkakas sa ilang struktura. Ginpatag ni Demisana ang Public Order Security Office kon Poso sa probinsya amo ang mag-monitor sa lugar para hindi magbalik ang mga illegal structures. Nagalaom si Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers Operator Center kung undok nga magabunga sang positibong resulta ang pagbulig nga ginahimo ni Mayor Albi Benitez angot sa implementasyon sa modernization program. Suno kay Malacad, nagapati sila nga kung mapalabot sang alkalde ang ilang concern sa natungdan nga ahensya sa gobyerno sa national, maging klaro man ang pulisa kag direksyon nga ila dapat himuon. Sa piyak nga bakin kahapon nga adlaw Lunes, Nobyembre 28, ginsumiter sang undok sa talatapan ni Benitez ang pila ka maprangkisa sang salakyan sa iyang miyembro nga plano dalon sa alkalde sa LTFRB sa Region 6 para naman sa ginapaabot nga insurance o kung issuance sang Provisional Authority. Sa nabaluan nga bangod sang dialogo nga ginpatigayon sa alkalde upod sa Transport Group, LTO kag LTFRB nagligad nga semana liwat nga napauntat ang lapnagon nga operasyon sa among ahensya angot sa modernization program.
Samtang nagbaton sang duha ka prestihiyosong award ang lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bago. Sa interview section firing line, ginpahayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo nga personal sini ang ginbaton ng award sa siyudad bilang most sustainable kag livable city. Sunod sa alkalde, panibago ini nga pagkilala sa nimuan sa siyudad, agud mas mapaayo pa ang pagpakabuhi sang pumuluyo. Palayag ni Yulo, may mga kriteria ang imbasihan agud makuha ang duha ka awards kag hinimo lamang sang siyudad ang makapaayo sa tanan. Ginpasalamatan man sang alkalde ang pumuluyo sa kooperasyon agud makuha ang nasambit nga pagkilala. Illegal nga paghupot kag pagbaliga sang illegal nga droga ka paglapas sa Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 ang kaso nga ginpasaka batok sa Iloy kag duha niya ka mga kabataan. Ang mga suspect sang damlag pa ginakilala nga sanday Memar Jupita 53 anyos kag kapid niyang kabataan nga si Wawi Jupita kag Windel Jupita lunsay 27 anyos kag pumuluyo sa Barangay 2 syudad sang Bacolod. Ang mag-Iloy nga Jupita ang dakpan sa bypass operation sa Police Station 2 sa Purok Sigay Barangay 2 sa mga syudad. Na-recover sa Mag-Iloy ang 20 gramos ang shabu nga may standard drug price nga 136,000 pesos. Sino kaya Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sa Police Station 2, duha ka semanang surveillance antes madakpan ang Mag-Iloy nga Jupita nga yara karon preso sa custodial facility sang Police Station 2. Action Radio Philippine Standard Time, 7:09. Magluwas sa COVID-19, na-record mo na pagsakas ang kaso sang leptospirosis, chikungunya kag dengue. Samtang House Panel, nag-aprobas ang pagbuhin sang mga empleyado sa gobyerno. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga ka-action Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Ang nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Morning tara kay Martin Aliling kag kay Annalyn Laurelia Hesura. Good morning, no? Kay Miss Jocelyn Song Comedia ihadam mga agad sa imo sa Barangay 10. Okay? Kay Ana Sinoro ara gyapon ko sa aton ari na si Rochelle Evangelista. Happy Tuesday man sa imo Rochelle. Kag kay a birthday sang pakaisagli ni Jocelyn nga sa California, sa San Diego. Nga si Laarni Robles de Guzman. Ay. Happy birthday! Happy birthday, Laarni Robles de Guzman. Kag, si Teray, Mariteray, Linaha Kayaw. Good morning man sa imo. Kagay para Gilbert da, mayang aga. Sol Lama Barnacha sa Wadika, Bacolod. Happy Tuesday man sa aton tanan. Juvie Monares, kag kay ka Patrick Saludares. Watching from Moises Padilla sa pamilya Saludares dira sa sitio Upper Buena Vista, Barangay Quintin Remo.
Di ba dito ang kon gapon ang encounter? Oo, sa sa Quintin, Moises Padilla. sa Quintin Remo. Kamusta sila Draman? Ka Patrick Saludares. Ka gid saya. Kaagid siya. Kasama kapatid. Kayakap. Kaya Kayakap. Kapiling. Kapiling. Pare sang classmate ko sa Ka-action. una. Pero ang iyang apelyido, action by Kayakap. Ang iyang middle name, Kapiling. Ninya Kapiling Kayakap. Middle name niya Kapiling. Kapiling. Ang iyang apelyido Kayakap. Kayakap. Verte Dawa na. man kay Nixon Nixon, Ligaya, Ligaya, Ligaya na, tahumpa. Verte, no? Pero ligaya ang itawag mo sa akin. Oo. Tiyan tabo niya sa ako. Niya nga daw kaputi. Gini sa ako. Hindi nga. Tikay na kaputik ngayon man Yung simo. ginasugat, how? Lagi na, pa yung wash out ang Nga daw may video. ara daw sanag Ano sa- daw ga wash out ang video? Or Nga daw may gasanag sa imong ulo. Gani. Lord, di lang ano. Kala. Lalain Grace Ibarra. Oy, morning sa imo, Grace. Okay, Gloria Moscosa Flores. Good morning, man. Si Ma'am Vanessa Mayo is also with us, no? Hello, Ma'am Van. How are you? Happy Tuesday. Say that to yung Monday. Monday sila dito. Monday afternoon. Kag 26 days na lang before Christmas, ha? Yes, bala. Kaya Jojo de los Santos, kag Melanie Agbones, shout out kuno sa mga taga Sagaya, no? Dennis Nuestro, good morning man. Kag kay Ronnie Roma Rosario. Good morning. Jing Jing. Pamati. Jing Jing. Jing. Good morning, man. Kag saka good morning kuno ambal ni Ma'am Van kay Otay Benedicto. Kita kits kamo ni brother ko karon. Okay mga friend gali nila sanday Utay Benedicto gali. Mga friendship goals. Amo ni Sister Tupe, no? Ha? Tupe, amo na siya. Si Otay Benedicto. Di Sir ba? Tupe. Lain na iya. Tupe Verga. Hindi lang. Lain na si Utay Benedicto ya. Si Okay. Tupe na iya mo na tong tagiya sang klanan to Hindi sa man siya tagiya. Iya cousin. iya kasi no. Dito na to sila ya. Si Sige mo. saan nga nito nga klanan to? Orlido. Onlidos? Orlidos, Orlidos, something mo na. Dito yang daw ginapala yung mga Sa Uncle Jers naman na iya. Sa may Kay sumag. Ligo, J-Rigle. Oo. Ang Gerald's dabla sa una sa may San Juan. San Juan na no? Street. Oo, sa dalam sang Christmas Club. Yes. So, ano da? Kaya sa mga kalan, daw restaurant to, mo ginapala ang Napalag. ano ganit panawag to ay ng scallops. Oo, mga seafoods kay mix yung mga seafoods. Oh. Morning. Si Father Amber kuno da, Father Amber dira sa Concepcion Talisay. Good morning. Yes. Aling kay Miss Morning. Ana Sinoro. Sa kay classmate ko man, Marcy Rumbinas Junio, good morning man dira sa imo sa may Barangay Don Jorge Araneta. No, kay sa akon, kay Miss Lilian Bermudez, na actually si Lilian Subong, lakat sa kahapon sa Manila. Kay gid-invite siya sang Miss Earth didto. Kaya kay may Miss Earth dili Subong, gid-invite ko siya sang Australian delegation bala. Ay, wow. Dito ba sila sa Okada? Ay, bongga. Di ba balik na siya? Mabali kadto to sa subong tong ila nga daw dinner or lunch something amo na or ma-meet sila to guro mga kay ti siya dabay ga ano ganina nang mga gowns sang kuan bala sang Miss Earth Australia. So boss balik naman di siya. Nag naman siya. Balik naman di siya Sige, boss. sige. Ate sige, standby na kita sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod.
sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga Action Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, magluwas sa COVID-19, na-record man sang Department of Health o DOH ang mataas nga kaso sa iban pa nga masakit pareho sang leptospirosis, chikungunya kag dengue. Sa leptospirosis, na-record na sa 2,794 ang kaso sini sa pungsod. Halin Enero 1 tubtob Oktubre 29, mas mataas ang 68%. Ikumparar sa pareho nga petsa, sang 2021 nga may 1,661 lamang kakaso. Bisan ang kaso sang chikungunya, nagsaka sa nakaligan nga 4 ka bulan, sang ma-record sang DOH ang 551 ka kaso sa pungsod, nga 589% nga mas mataas ikumparar sang 2021. Naka-record naman ang DOH ang halos 200,000 kakasos ng dengue sa pungsod. Halin Enero 1 tubtob Nobyembre 5, mas mataas man sang 191% ikumparar sa 67,537 kakasos ini sa tiligdan nga tuig sa pareho man nga panahon. Nagprotesta ang mga ginikanan sa mga kabataan na ginbakunahan sa Denvaksha sa tubang compound sa Department of Justice sa DOJ dalang panawagan nga hustisya. Sa report, ginapanawagan sa mga nagprotesta ang bulig ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag pag-dismiss kay Justice Undersecretary Jesse Andres tungod sa alegasyon nga sumulunod siya ni Anay Health Secretary kag karon incumbent Iloilo Representative Janet Garin. Sa karon wala pa komento si Andres angot sa pagulamid sa iyang ngalan. Kalaki pa sa panawagan sa mga ginikanan among mangin pata si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya sa pagtalakay sang ila reklamo. Ginaprubahan sa House Government Reorganization Panel ang draft substitute bill sa ginaduso nga National Government Right-Sizing Act. Ang hagna nga tuyo buhinan ang state workforce para mas mangin responsive sa kinahanglanon sa publiko. Ginaprubahan sang panel ang nagpabilin nga unnumbered substitute bill matapos ginpaboran ang proposal sa Department of Budget and Management nga ipaidalom sa technical review antes pang adlaw sang hearing. Nasaad sa sining unnumbered bill nga ang right sizing magasakop lamang sa ahensya sang gobyerno nga napaidalom sa Executive Department, magluwas sa mga manudlo kag medical related post, lakip na ang sa hospital kag medical facilities. Subong man wala ini malakip ang military kag uniform personnel, mga posisyon sa government-owned and controlled corporations kag government financial institutions nga napaidalom na sa jurisdiksyon sa Governance Commission on GOCCs. Nagapati naman si House Speaker Martin Romualdez nga dako ang mabulig sa 1.5 bilyones pesos nga pondo para sa National Broadband Plan sa idalom sang ginaduso nga 5.26 trilyones pesos nga budget para sa 2023 agod mapadasag ang internet connection sa Pilipinas masunod nga tuig. Ginatumod ni Romualdez ang 1.5 bilyones pesos sa nga 77 bilyones pesos nga lokasyon nga gin-realign sa Kamara kaupod sa iban pa agod sa pagbasaka sa pondo para sa education, health, transportation kay iban pa nga critical social services. Ginpabura naman ni House Appropriations Panel Chairman Zaldico ang ginaduso ni Romualdez kag ginpahayag nga dako man ang mabulig sang pondo para sa proyekto agod malabot man sang koneksyon ang mamalayo nga lugar sa Pilipinas. Ginaduso naman ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang posibilidad
posibilidad nga amendahan ang administrative code agud matap na ang naandan nga pag-alokar sang confidential and intelligence fund sa mga civilian agencies. Suno kay Hontiveros, maobserbahan sa karon nga madamong ahensya sang gobyerno ang nagasalig na nga may ginabaton nga CIF salin sa annual national budget. Duha pa sang mamalida nga ini nga practice isa ini ka ligasiya sang martial law kag dictatorial. Nagapati si Hontiveros nga hindi maayo nga padayunon ini ang gobyerno sa sulod na sang pila ka dekada. Ginaduso man ni Hontiveros nga i-realign ang mga confidential and intelligence funds sa mga programa nga nasaad sa General Appropriations Bill. Ginlansa sang Domingo, Nobyembre 27 ang pag-isa sa nga Sendwave kag GCash nga bago nga free o kon fee-free money transfer apps o kon libre nga pera padala nga tuyo mabuligan ng mga overseas Filipino workers kag ang ila pamilya sa nga mapuslan sang maayo ang ginpadala nga remittance. Suno kay Dan Santos, Sendwave Growth Manager sa Pilipinas, nakig-partner na sila sa mga tradisyonal nga mapamaagi sang money transfer kag isang bank transfers o kon cash collection amuman sa mga digital wallets kag isang GCash. Sunod diri Setyembre 2021 sang ginlansar nila ang Sendwave sa Pilipinas bilang pagsolusyon sa pandemya nga tugas sang COVID-19 sa diin ginabulubanta makasave ang mga OFW sang 1 bilyon ka dolyar kada tuig sa paggamit sang ilang fee-free app. Ginpahayag naman ni Julie Abalos, International Remittance Head sang GCash, nga 83% sa adult population sa pungsod ang nagagamit sini. Samtang ginaduso ni Senator Rafi Tulfo ang decriminalization sang libel sa pila ka grupo samtang ginaduso sini nga i-prosecute ang mga extortionist nga nagapakuno-kuno nga journalist. Sa hearing sa Senate Committee on Public Information and Mass Media sa lapnagon nga fake news, ginpahayag ni Tulfo nga ang pag-decriminalize sang libel ang isa sa iyang promesa sa naligad nga kampanya. Sunod kay Tulfo, inianang yung problema niya bilang isa ka anay broadcaster, bangon hindi niya ma-expose ang dapat nga i-expose bangod sa kahadlok nga pasakaan sang kaso nga libel. Sa pagtuon sa opisina ni Tulfo, nakahimo sila sa konklusyon nga ang libel ang dapat ipatuman sa gihapon sa pila ka individual, kaangay sang black timers kag content creators o content creators nga involvado sa attack and collect scheme. Para kay Tulfo, hindi dapat magpangatubang sang libel cases ang mga traditional kag lehitimo nga mga mamahayag. Nagpaandam naman ang Bureau of Immigration batok sa peke nga mando nga mag-inspeksyon sa mga foreign national ka entertainment places sa pungsod kaangay isang hotel kag bars. Suno kay BI Commissioner Normal Tansinco, ang operation order nga nagalapta karon sa group chat ang angot sa pag-check sa mga overstaying kag illegal employment sa nagkalain-laing entertainment places. Dugang pa ni Tansinco na saad sa fake order nga padulungan sa immigration personnel ang mga lugar sa Manila kaangay isang bars, KTVs, music houses, golf clubs, bowling alleys, internet cafes, amusement parks, casinos, hotels, guest houses kag restaurants para pangitaon ng mga illegal aliens. Ginklaro sa opisyal nga ang BI ang wala sa otoridad nga mag-inspect sa establishmento. Ginalantaw man ni Tansinco nga ginausar sang sindikato ang fake order para pahugon ang kag-scam ang mga foreign national. Action Radio Philippine Standard Time na 7:26 ang detalye sa atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang Alright, so good morning kay Hindi ako tuwan. Marcy Rombines Junio, good morning sa imo, Miss ba ne? Embong Jucampo Kagawad, good morning. Upod na kay Cap Vito dra sa may Mailom, sa may Maaw gali, Mailom man ako naman. Kag dra sa may Kapihan ni Chona, good morning. Melvin Piñafiel, good morning man. Inday Blaza, good morning. Kag kay Lilia Anilado, good morning man. Kag again, happy birthday kay Miss Sally Carman today. Kag sa akong cousin, happy birthday. Mandagali kay Yvonne Cabatu. Birthday today. Happy birthday sa imo. And sa tanan nga naga-celebrate sang anniversaries or ano man dang special events subong adlaw. Mayroon nga pag-celebrar sa inyo dra nga mga special day. Special day. Ka-birthdayhan ka-birthdayhan kag ka-anniversaryhan sa mga ka-birthdayhan, ka-anniversaryhan. Pwede no. Ano ba da? Grabe, November 29, nag-Action Boys subong sa Ubas 26. Holiday. Nila. Nila ingit sa aton sa holiday may ubra tayo na. No na lang niya man. Ay sorry. Kag sa Webes. Sa ilo ka to sa kuno sa ilo ka sa DPS. Sa DN? DPS. DPS man. Sa Department of Public Services bala. Pangakot basura bala. Sa IPM na lang ko may masaylo gid mismo. Way madali day. Oy may madali day. Sa office ko yan. Ha? Mo makot kay basura lang si mo ba? Pakuton mo gali basura ya. Hindi mo Sige, magtakalid day. Very wrong si mo kagawad. O hindi gani meanwhile nga wala pa sang di na pa inalom sa training ang mga responders dito kanay. Akala kanay. Ti wala man na holiday. Ay si mo ba? O ganito. Na ano mo yaman? Ano yung mga suggestions and suggestments man? Kay Mayor Alvin lang ko guro nga office ay tawag lang siya no. Speaking kay Mayor Brown pa ko gali sige lang. Nanziling ko gid boy. Anyway, ang kuan okay na to nga okay nang aton lechon. Okay na to lechon mo? Okay na Christmas party ta? Oo, ang Christmas party ara na ya. Ang pamangkot ang lechon mo. Laruhon mo gid ako okay na to lechon mo. Kaya hindi ginawa kompleto ang aton party kung lalechon. Correct? Hanta. Tanong unod sang bulsa ta. Ikaw ang unod bibalas. Unod sa bulsa ta. Kung makasarangan niya lechon manok, lechon manok na. Lechon paka be. Lechon ang pakao? Uy, lechon na yan. Ay, happy birthday kali anay kay Glenn Garferio. Alin sa kay Boname Espinosa Garferio, no? Happy birthday. Si Jenny Sulgon na tamioma. Arasa. Sa Bebs Mangustanda. Good morning dra kay Jenny Sulgon. Happy birthday bala sa isa ko man ka friend bala daw kahapon ang birthday mo sa Germany ni siya. Sino na? Si Rose Wenner. Happy birthday. Happy birthday. Standby na kita sa dugang naton nga mga balita. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Kag sa detalye balita international ginpahayag sang BBC nga isa sa ila journalist sa China ang ginaresto kag kastigo sang kapulisan samtang naga-cover sang protesta batok sa zero COVID policy sang pungsod. Ginatos ka mga tao ang nagmarcha sa dalanon sa mga mayor nga syudad sa nga Domingo kag nagpabutyag sang kaakig batok sa gobyerno. Nagpabutyag sang kabalaka ang BBC sa pagtrato sa ila journalist nga si Ed Lawrence nga ginaresto samtang naga-cover sa Shanghai. Si Lawrence nagatrabaho bilang accredited journalist sang pungsod ang gindetain sang malawig nga oras sa diin ginalegar ging kastigo pa sang kapulisan antes ginpagwa sa presohan. Sa balita naman sa patag sang negosyo, posible nga magtaas ang presyo sa mga liquefied petroleum gas products sa pagsunod sa Disyembre karong tuig.
Ginrason ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Aband, masami nga mabatyagan sa Nobyembre kag Disyembre ang pagtaas sa presyo ng LPG bangod sa global demand. Apang wala siya sang report kung pila ang increase sa LPG products. Base sa Nobyembre nga datos sa 3.50 ang kada kilo ang saka sa presyo ng LPG products, samtang 1.95 tubtob 1.96 naman kada litro ang gindugang sa presyo ng auto LPG. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 59 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 3 centimos, samtang ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 24 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, nagdaog bilang Best Actress si Charo Santos kag Best Actor naman si Christian Bables sa bago lang natapos nga 5th Edis kon Entertainment Editors Choice ang Society of the Philippines Entertainment Editors kon SPEED. Nagdaog Sino to? Christian? Bables. Bables. Abi ko na yung Bable. Okay. Kaya doon, mo na kay Michael Bublé, ano? Alain mo na saya. Kilala mo si Michael Bublé? Singer. Ay, good. Of course. May ano ko na nga kanta niya pero The favorite? ano na ganing kanta yung nga nagsikat yun nalipat ko. Lipat man ko. Basta daw kakuha na sa iya, daw may araw na sa sikat na kanta. Sige, karon lang kay pangitaon tana. Okay, so nagdaog si Charo sa pelikula, para sa pelikula nga Kun Maupay It Panahon. Ano kayo meaning sila sa Kun Maupay It Panahon? Anong maupay ka na? Amo naman ako kay Kung mag-ayo ang panahon? amo na, ba siguro eh. Oo, Okay. kung maupay, kung mag-ayo ang panahon, daw na. Oo. Kaya ang maupay, do mayo mo. Sige Ano nga Kaga pa na? si Christian naman para sa Sway. Big Nine. Sway. Michael Bublé. Sway. Ano gani? Ano na kasi kan sabi? Hindi ko hindi ko ano. Kada bala ako nga sway lain eh. Ano? Sway na. Hindi na yan mo ya. Sway na. Hindi wala sway. Hindi na mo. Sikat mo na pinakasikat siya nga kanta ni Michael sige, Bublé. ilan taon na ka ng lyrics. So, madinalagaw niging patigayon ang gabi ng parangal sa Metropolitan Theater sang Domingo, Nobyembre 27. Nangin host, amo si Boy Abunda, samtang singer-songwriter naman nga si Ay Sigera, ang director sang event. Sino ang kwan? Ano nga award giving body? Entertainment Editor's Choice, the Edis Award, iya sang SPEED or Society of Philippine Entertainment Editors. Okay. Kaya nung dumaan ko si Charo when she was younger, nagkuha man sa mo Asia's Best Actress. Ay, true. Asia ya ha? Yung lahom. Asia. May ganda yung nga artista si Miss Charo Santos. Makuha man na mga ageless beauty mo na. Of course, Correct? basta subong. Sige. Balik kita sa patagsang sports. Nag-abanse na sa knockout stage ang 5-time champions nga Brazil matapos ginpierde ang Switzerland sa score nga 1-0 sa nagaparaan karon nga 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Si Manchester United midfielder Carlos Henrique Casemiro ang naka-goal para sa Brazil. Una ang impiyado sa Brazil ang Serbia sa unang lang hampang sa Nobyembre 25. Nagdaog naman ang Portugal kontra Uruguay sa score nga 2-0 sa Group H. Samtang ginpierde sang Ghana ang South Korea sa score nga 3-2 sa piyag sa magpaningwa sa South Korea nga malagas ang lead sang Ghana sa second half. Ang hampang kabahin sa ikaduhang round sa Group H matches nga ginpatigayon sa Education City Stadium kag nag-umbisa alas 6 sa gabi. Sa piyat nga bahin, patas naman ang hampang sa Serbia kag Cameroon sa Group G sa score nga 3-3. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Wala ko isang sway, dumduman ko na. Ano na? Sige. When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Michael Bublé. Ayos. Terte na, Michael Bublé. Sige. Abi ka pala Michael Bubble. Tiki galing kay may do amo na sa linya. Na may kuhit ba ba? Actually may tawag na. Ano? Di ba may term na kung may amo na sa mababa, nasiling ko Kuhit yan eh. Kasaban. Sige. So, ang balita espesyal ito, mabalik na. Mabalik kita mga aksyon na kay medyo tayo kita mga adjustments bala. Ang atong balita espesyal, inyo mapatian pagkatapos lang sang importante naton nga mga pahibalo.
Okay, good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon. Ara sa kay si Migo Tawan Bolgalio is also watching. Ara siya. Good Yes. morning. Nanda sa ila. Ni Madam Alma Alvarez Gallo. Yes. Kag And sa RG Boy. kumusta na ang Finding reason. finding na- reasons? Okay lang yapon na find din ang reasons. na find ang Or reasons. sige yapon ang Pangita sa gusto. sang reasons. Ah. So, pangkakuan galing na, no? Pang mga millennials, no? Mga, Iya nga mga out. Pang inyo, Oo. Pang inyo, mga... Tani nga ba kay ma? May tani ka maklakat ka to sa Las Vegas. Oo. Kay, i-recommend ko to ngay isa kasi mo sa model. Kalai. Tapos matiktok ka to dayon. Kalai na siya bo. Hindi na pala gina-promote ka, pro. Mambal ko si Ralph na. Si RJ. Si RJ? Si Ralph? Si Ralph. Aha. Oo, lain na iya si RJ. Si RJ yung mga ano na iya, yung mga Mga suits, suits, diba? oh. Mahal na iya. Oo, si RJ yung mo na yung mga t-shirts, mga caps, mga hoodies. Kaya ngayon ka na. Ngayon, gid eh. Kaya lang tabala. Ngayon, gid eh. Kalai. Ano yung pangita ka mo sa mga medyo model. Model. Kung mapuli siya sa Pilipinas, dala di ba kayo dala di ba kaya tagi ko? Ay, sorry. Kristen Menyes Villalobos, morning. Kag si bro to, Neil Abordaje. Good morning ko kay sa mga listeners. Mga aga. Musta ka, bro? Si Nancy Garcia, good morning, man. Ako rin ko kunambal ni Solama Barnatsa kung maupay ang panahon, kung maayo ang panahon. Waray galining maupay. Okay. Maupay sandali Wala di man. vlog sa ako ng mga comments, refresh tabi. Basi mayagdanan. Gani, wala. Basi ulagdanan. Ha? Ulagdanan. Basi siguro. Kaya kung mayagdanan, dre masaka siya eh. Gani, naman. Do pare lang to bla sa driver sa ano bla kapoy sa musaka. Kamusta to siya ihan? Kaya daw na high blood. Oy, congratulations gila karon tala ni sila i-congratulate ang mga Sino na? ang mga kwan bala sa KBP nag-elect naman sa bagong officers ang KBP Negros Occidental chapter. The son kay Teresita Batik-Batik. Ano da isay mo da? Batik-batik swela. Swela. Good morning. Good morning. Kay basig na sa imo naglainaw. Wow. Sige. Like a flower bending in the breeze. Dami kayong kanto, no? Sige. Standby na kita sa aton nga balita espesyal. Wala pagle. Ay, ano na iya mo action boy man? Wala pa gali iya. Sige. Si Ralph din manggali, no? Sakto. Ari, ang Facebook niya ng 11. Siling ko kayo namin, no? Sa mga... Pang millennials, gid, mga teenagers, mga feeling teenagers. Pwede man sa imo, ngayon ka ni. Ay na? Sa ilang nga mga t-shirt. Basta kung mag-gamay-gamay guro ang... May mga sizes man na. May size. Bala nga naman sa iya lang kaigutan. Siyempre, may mga sizes yun na iya. Okay. Kaya naglantaw ko na sa iya nga website. Kaya may website na siya. Okay. Pwede ka na makabay. Okay. Maupay na aga maninoy boy. Ate, maupay tis mayong mayong gimanggali. Tsakto gid ko ay nambal ni Solama Barnat sa niada ko sa Lensong Komedia nga maupay is good, no? Maayo nga panahon. Musta na si Ada kuman wala test? Ay lipat ko. Sang November sa no ganito nagkadto sa birthday ni Kuan ni Denorica 25? 25? Teka dumdum ka nga birthday man na ni Tess nga nakakadto to last year. Okay. Oo, bala mo nalipat November 25 birthday mo na ni gani. Tess. Nag-invite naman to siya sa birthday niya. Oo. Pero nag-invite siya. Kung maupay it panahon action boy, whether the weather is fine. Wala siya sa English. Ay, mayo gani nga panahon. Gani. Inano ko lang dyan klaro. In English mo lang. Inang nag-invite to sa gali sa birthday niya to tani.
Ay, galing. Oo, galing kay siling ko si Action Dorel nga daan ma-perform pa sa birthday ni Day Norica. So basi malang alang siya na. Hindi ba nag-perform pa kamo to? Oo, wala mo. So, natulong ko pa to bilog ang litson. Hindi ba ginlantaw kamo to naglantaw to sa inyo mamanghod nyo to. Ang manghod. Kalain sa manghod. Kasama. Kay Arnie Robles de Guzman sa San Diego, California, good morning and happy birthday. Willie Alob, morning man. Standby na sa mga balita kung nasa atong balita espesyal. Morning edition. Balita Espesyal! Alright! Energy! The energy! Action boy! Happy Tuesday! Look, ala indoors. Good morning, mga ka-action! Good morning. Ang kinakantlaw, Action Boy. Naka-happy ka gito Happy ko sa imo yan mag-energy level mo blaw. But sila mo, naka-release ka sang endorphins. Kapir scientific. More scientific. Kapir science. Ala, Nag-release ka sa imo endorphins. Ano na siya? Endorphins, Action Boy, natural painkiller na siya. Nga help sa aton yung mood. Okay. Ay, basa ko na diyo nga. So kung ma-release mo na, Oo, tinami mo pa matyagan. Di ba kalaim lang nga kunot yung mga, yung mga, di ba, ha? Gano? Anong kunot ma? Ano? Daw ga pinot or naga... Ang imo mo lang agtang, duga mo na blawan. Korinot? Kunot. Sa Bisaya, kunot. So, naga-korinot, Action Boy. Di ba, mas nagagamit ka sang damo nga cells. Kung naga-korinot ka, no? Sang saga-smile ka. Muscle. Muscle cells. Kulang lang diba? Muscles. So, nagagamit ka sang damo nga, muscle sa imo nga face kung nagkurisong. Kung nagkurisong ka, mas damo nga muscle yung nagamit mo. That's why dali ka doon tigulang. So, mas maigi nga ga-smile. So, kung ga-smile ka or ga-kadlaw ka, mas dugay kaya nagatigulang. Yes, feeling, looking young. Looking young ka lang. Okay? So, forever young. Yes, forever young. May amo na nga brand, di ba? Oo. Mga wallets na siya. Okay. Forever. Meron na sa dako ka mall sa reclamation area? I don't know, pero meron goro. Ano kanina? Doon nagsira sila doon, di? Forever young. Forever 21. Forever 21. Wala ka. Morning, Danay, kay Migo ta, bro. Neil Abordajes, ang LTO. Yes, good morning. Si LTO EB Magalona District. Na? Jean Ignacio, dira sa Beb's Mango Stand. Good morning. Dili kita sa aton balita, Special Action Boy. Ini mga facts ang yuhum ta. Uy, man yung dula ang yuhong ko halin sa una. Ay, wala ang dula. Very good kayo ang dula. Imo yaw, nadula? Iban binadula. Ay, ako lang manadula. Tamo, looking young. Nga nagpasayo na tayo. Okay na. So, number 1 Action Boy, kay ang pag-yuhom Action Boy, ang man siya galing pinakauna nga expression nga ito na tunaan. Kita mo kung bata pa, lang kayo yuhom show. Diba? Kung bata ka pa, diba? Ha? Hindi yung pag-ibe? Hindi expression ng Expression ng pag-ibe. Action na yung guro. So, sakto. Mga expression ng feelings, wala mga subo. Yuhom. So, yuhom. So, wala mang guro pag bunag sang bata, sa dayo, subo sa dayo. Nagibe? Nagibe, tinatural naman yung gahibe. Hindi ka na magibe, kaya napapak sa doktor. Talain, Hindi na? Oo. Hindi na ginamod ko ng bata, para magibe? Oo. Para mabalaan kung... Ikaw, kung di ka pagpapaon, hindi ko hibi na. So, ako na siya, Action Boy, kay... amo na guys, sang pata, sang ginbunag, di ba? Amo pinaka, gasmas, mga lipay, gisa. Ginawa parang... Lipay, gisa. Kasama na. Ikaw mag-ulit sa bata. Hindi na. So, next Action Boy, dito na sa endorphins. Endorphins. Endorphins, Action Boy, are released when you smile. Oh? Amo na siya, ang endorphins are chemical release into the brain. So, stress reliever. So dapat... Ang endorphins, amo na nag-cause ang stress sa atong lawas. Sino nag-imos na sa endorphins naman? Ang mga dolphins. Ito yung mga term na Ang mga term sa scientific. Okay?
Okay, so next action boy, smiling kung action boy can help to put you in a better mood. Di ba? Kaya daw nagmagaan yung mga gagamagaan yung mga feeling. Kung bad mood ka action boy, smile bala kay, di ba? Daw naga-boost ang imo dira nga imong mga mood. Hindi lang imong system ang ga-boost kundi pati imong mood. Di ba? Kaya laing gidaan niya kung may, di ba kung may gakos mode ka nga may gayuhom sa imo do nami isang feeling, no? Ba, Basta ang gayuhom lang ang ano. Ay home lang, hindi ang ano. Ang iban nga, hindi ang kakosmo ka mag-yum yan, ang yum mo. Ay, nakalain. Di blaga. Depende sa pag-yum mo, kung kasi mo yun, do ka traidura, wala ka pag-yum. Wala ka, Abi tsura sa traidura ka yum, be. wala ko lipstick, biya. Lipstick. Ano na, basta mabasa, wala ka lipstick on door. So, kung ano daan, kung lain man ang yuhom nga doon na lipay, gin mo, di ba? Makita mo na black siya sa mata Sa man, mata, expression. Saan kayo home ka, tapos akigling nga tayo, di ba kalain? So, dapat may dala pagit sa iyong mga eyes. Okay? Sige. So, next action boy, mayara sang 19 kasahi isang smile. Uy! Wala langin-langin 20. Yan, 19 bilang lang. Pero action boy, 6 lang. May Tagalog lang na tawag na ngiting aso. Ngiting aso? Ano siya ngiting aso? Kita kasi nga, kuan mag-smile lang. Wag mo na. Andam ka na. Kala. Halong ka na. Kalain. Magngiting aso sa kada siya mo, halong ka na. Halong Kapit pa ka. nang damo, lang ipon niya kagwan. Gamo na ya. Nga magngiting aso, halong ka na. Scary. So, bisan 19 kabilog ang Sahi. ang sahi isang Yuhom. smile action boy. Anom lang dirigili ang for happiness. Ang Tracy, lain gid. Sad. Oo. Ay sana dago nung ngiting aso na. Amo na guro. May ngiting pusa man ako. Huwag ko kabate. Wala. Ikaw ba ay paktisak rubi ngiting pusa? Ngiting kuting. Kuting. Kung makakuha mo na ang ngiting pusa, ngiting daga pag yun na yun. Ano na mangiting daga irat-rat na talaga. Nga kagamitan. Nakatsure. Nakalain sa katsure. So, next action boy, ang mga kabataan, kung action boy, ang mga nag-smile more than adults. Correctin man na. Correct. Mga Ito, kabataan, wala wala pa kami problema mo. nga bills mo. Huwag pa sa akin na ba? Huwag pa sa akin na, kuha mo pa sa akin na paminsan ng mga balayran, huwag pa sa akin na paminsan ng mga... Mabugtaw lang, kag magtulog, kag magkaon. Doon sa mga matyagan nyo sa kwanta may mga mga amo kamo. Muna sa daw mga amo kamo disbalay. Matyagan nyo sa akon mo chatsa nyo din mabugtaw lang mo makaon. Chatsa gid. Tige pro kayo yuhom lang ng bata. Yuhom pala siya. Pero pa bata gani. Wow. Kalain. Gawa. Kasama mga kabalan. Una mga ngiting aso dahil. So, ari kanyo sa studies, Black Action Boy, ang mga bata, kung nagakadlaw, around 300 to 500 times a day. Ginisip, ginila. Gintunan, gid Action Boy. Ginisip. Gintunan, gid ako, no? Tiyang adults, kung nagakadlaw, 17 times lang a day. Ila isipon, taning kadlaw ta. Ba? O si Bintay, pati lang ko sa... average siguro. Pati lang ko. Ako uruya. Sus. Pila kuya magaguhan niya. Kapin pa ko nara lang kuya nga daw sa sagwa. Kag daw damo ginamit nga tao. Kasi ka lang smile nga smile. Life is short, di ba? Kaya kung ga-smile ka Action Boy, nang do ka you are more approachable. Do ka mo nang yung mga ano dara. Di ba? Life is short. So, hindi na pag tagay, chimpo da ang mga negative feelings ni mo. As always. Amo na dapat ang imo dara nga motto. Motto gid sa life. So next Action Boy, you can communicate all over the world with a smile. Correct. Di ba? Yung man mo lang. Yung man mo lang makita nga daw ka-approachable sa imo. Damo ka sang ma-communicate siya, approachable ka, hospitable ka, friendly ka, or happy ka. Damo. Okay? So, next Action Boy, smiling can boost your immune system. Kaya mo na nga, na-blouse din ka kung happy ka, makita ka kung happy ka. Kita mo si Enrilia mo na gusto ko happy ka. Kita mo, lawig sa kabuya. Kayo. Gusto ka niya, iba na happy siya pa. Gusto ko happy ka. Manang iyaya nga, tawag siya na ganun. Do tagline niya na. Gusto ko happy ka. Nalagawa niya pa si Queen Elizabeth. Yung magulang siya kay Queen Elizabeth. Pila na ko presidente, nagiyan niya, no? Swerte. Sa gabus sa imong immune system, gabakod ka. So, next Action Boy. Last.
Sige, last na. Last action boy, if you smile ka no, ba ako na approachable. So, na, we're not the only ones who smile. Even monkeys smile, apes. Diba? Ang ido gani. Oh, Pero halong ka mag-smile ang ido. Nan, correct. Ano ba na pirting rin niya? Do amoy. Ang buhaya, kasabay mo ay. Pag delikado, pag na mag-smile. Pag-smile sa buhaya, dalagan ka na. Dalagan ka na. Tikab pala sa sige. buhaya. Okay? Happy birthday, Danay Galea, kay nung Jimmy Linatan, dira sa sa housing kwan na mo ni, tapad na dito na mo, neighbor na mo. Happy birthday si mo nung Jimmy Linatan. Sino pa ni shout out ko man? Paul Kenneth Rojo, si Allen Louis Himotea Raymond Clarito. Sige. Miss Selly Carman, birthday niya. Selly Carman, happy birthday kay Action Selly Carman, the most beautiful newscaster sa una sa Action Radio. Sang una pa, isang wala pa kamo. Sang wala pa kamo. Subong ka, kuha na kamo patas na kamo tanan. Para riho ka mo. Hala, in Action Boy. Winifredo Sapa, morning sa imo, Fred. Sige. Happy birthday man kay Tita Jocelyn Nang, lola ni Caitlin. Happy birthday. Happy birthday. Standby na mga ka-aksyon sa Action Hotline. Mangin kaupon niyo karon nga Sabado si Action Marlon. Akon sa karon nga Martes, Action Marlon Hinovea. Ang inyo din nga news team. Action Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.